I'm super proud and happy sa outcome, and especially sa group ko, that we have the opportunity to express and the opportunity to paint on the city. Thank you din sa sa group ko, Fine Arts, and everyone nga nagbulig para matabo ni. Kag sa mga wall na incoming tang mga project, all is given to us. It's an opportunity for us to let our product be used in order for us to try the quality of Davis Paint. Davis Paint is the #1 paint exporter in the Philippines. Again, sa behalf sa Davis Paint, thank you so much sa city government for your trust in our product. And of course, we will support all the way the project of our beloved mayor. Subong nga kapiin ang Gurahanta ang una nga mural diri sa aton syudad. Pero may ara na kita na line up nga pila pagit kabilog. Do may tatlo kita nga ginatanaw nga buildings dito sa Mulye. May malaba kita nga wall dito sa Molo. Kaga may iban pa kita nga areas. Nagtipot kita sa reaction, sa response sa aton yung mga pumuluyo. Kag kadamo na namian, kag kadamo pagit ng mga artist na nagpabalo sa aton. May ara gani iba dito sa Manila na nagpabalo, may maabot din sa semana, kay gusto man sila mag-collaborate sa mga Ilonggo nga artist. Ang gusto naton, gatanan yung mga blank walls, kung pwede man lang, pintahan naton. Kadamo sa mga Ilonggo nga may abilidad. Kag diri paagi diri sa mga murals, makita naton ang pride sa mga Ilonggo. We are very proud to start this in Iloilo City. It will show the tradition, the culture, and the fine traditions of the Ilonggo. Upod kita tanan, ipabugal naton ang Ilonggo.